adlaw-adlaw nga pagpamalandong sa mga pulong sang Dios kag mga pag-ampo. Ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 6 hasta 8. Ang pagtuga ang ikaduha nga adlaw. Kag ang Dios nagsiling magmay kahawaan sa tunga sa mga tubig, kag nagpain-ini sa mga tubig sa mga tubig. Kag ang Dios naghimo sang kahawaan, kag nagpain sa mga tubig nga yara sa idalom sang kahawaan sa mga tubig nga yara sa ibabaw sang kahawaan, kag nangin amo ini. Kag ang Dios nagtawag sang kahawaan langit, kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikaduha nga adlaw. Madamo masalamat sa inyong nga pagpamati. Ang mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton kabakod sa tanan nga mga hilikoton sa adlaw-adlaw naton na pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.